Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine, Standard Time, impunto, las 5. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 5:01 na. Sa liwat, mayong hapon, Bacolod, mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental, of course, ang ato sining mga kaaksyon tagpalamati. Sa tabok sang kadagatan, probinsya sa Ingamaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, kag Mindanao, sa kutob malabutan sa ato sining broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Oy, karon nga adlaw, Biyernes. Kada signan sang adlaw, no? Petsa 14, bulan sang Pebrero, adlaw sang mga nagapalangganay, adlaw sang mga nagahigugmanay, Valentine's Day, February 14, Friday. Sa espesyal nga presentation sa inyo sining palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Valentine's Day presentation. Liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team. Sa liwat naman nila sining pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton sining kapulisan. Mga balita gikan sa aton sining mga correspondent sa tagsa nila sining mga areas of assignment. Sa Biyernes ng edisyon sa inyo sining palatuntunan. Otbadan kita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios.
Gananda nyo sila agad ang Kormana Action Night pa sa palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Talos lang ako diri temporaryo. Sa inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hasta kita alas 6 nga mga pangalagad sa inyo palatuntunan. Nano ang mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay? Report gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters. Ibaloon ta karon ang report mga update balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon na temporaryo ni Aksyon R. Tayhupon. Balita sa New Government Center. Dalon nga report ni Aksyon Dale Salazar. 5 pa ka evacuation center sa Western Visayas na talana nga patukuran karon nga tuig. Suno sa DPWH Regional Director Delfinado. Sa mga balita sa nasyonal, Kamara patapuson ang existing nga prangkisa sang ABS-CBN antes diskusyonan ang ginatawag nga renewal. Isa pa ka PUI napatay tungod sa cardiovascular attack. Lakso nagapati nga palpak ang travel van sa Taiwan. Masobra 84% sang suspected COVID-19 cases sa Pilipinas nag-negatibo sa test suno sa DOH. Umayon ni nga balita. Pagapuwen kay retired Justice Lucas Bersamin. Sa GSIS, ginkonfirmar na sang Malacanang. Amoy ni ang mga balita sa lokal, balita sa nasyonal, aton talakayon pasigo-siguon sa nabilin 53 minutos sang inyo palatuntunan. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:07 na. Manaya-naya subong ang lakat sang panahon, no? Nagatulotagi pang silak sang adlaw durante nga amat-amat man siya nagatunog. Ang aton pila ka mga nanunti sigurado gutok na gutok. Nagwa sa mga estudyante buhi sa eskwelahan, pauli sa mga estudyante sa tang-sili ka mga lugar. Preparasyon para sa sunod naman nga gasto sa sunod sa isa ka semana nga pagtiner sa estudyante sa ilang eskwelahan sa natungtan nila sila nga mga boarding house. I understand magiging sa mundira nga daw pagtilipon-tipon na sa kwan Bacolod City Public Plaza sa pila ka makatapos ang media ang tindog sang media sa Negrosti ayaw dili lang pagpasira ang ABS-CBN kay kadamo gid sa mga empleyado kalakip sa ila sini pamilya madulaan sang bulugasan. I-check tangato sa nga Patrol 3 Navara Patrol. Ibaloontang sitwasyon sa Metro Bacolod. I understand si Action dyan daw ara man sa among aktibidades. Ibaloontang sitwasyon sa Metro Bacolod. Unaon ta siguro ang traffic report next. Ang report na Action dyan sa pagtipon-tipon sa katapos ang print broadcast kaga television media.
Yari ang report una sa ato sa nga Patrol 3 with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon. Happy Valentine's. Please come in. Sabi Valentine sa sunod kag sa tatanan nga mga kagson ang nagaparamula diri nga mga kabulatan. Sige Oo. ako, ina, kita mo sa mga dalanon diri mga kababayan, may mga bitbit nga mga balloons, may mga bitbit diri nga mga bulak, mga bouquet, talabanan, no? Tito mong lubos-lubos, sabi ginato ng mahal sa bulak, no? Hindi na sa pakon, tapos sa gila sa regandan, sa ang managmakala sa mga kabulatan sa iban pa. Oo. Tapos sige na binakal mga tsokolate, bulak, balloons, mapapasana all ka na lang yung Jackson Erek, no? Oo. Pero kita ako sitwasyon sa dalaga sa trapik ng pagbalat sa palibot sunod sa Bacolod din ng Valentine's. Kaya may pinakamga dalanon nagsudak hindi mo sila kasako karon man nga katunanon, especially pinamanto ang mayor na dalanon sa palibot sa sunod sa Bacolod. Ang area makasunod sa talan na Renete karon ginamang hapon makabig lamang diri light to moderate to moderate naman ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko marin makasunod ng area sang dalan na Hornae sa Reneta. Pagdulo makita makasunod pasura diretso ikaw sa Lizaret Araneta na ang sponsor ng mga salakyan o kunabing daang lugar na medyo mabulbugat git ang sitwasyon sa dalagang sa trapiko ang atong pagabalan mga kaksyon karon ginamang nga hapon kung diretso ka matigapon pasur medyo hinay nga traffic situation ay no drama experience kung kabo nagalabay mga kaksyon along ere naman sang dalan magsaysay Araneta pero please hindi ninyo mga kaksyon experience na medyo kung mabugat git nga traffic paglabot naman sa dalan Logsin kung ang bitaw pagkaripan according to Mr. Alan Guardawano, ang traffic control operator. So, bitaw ka rin nga po, makabigil lang mga light to moderate. To moderate naman ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Magkakaso na ang medyo heavy, lamang ang traffic. Pero hindi mo ginapat nyo likawang, hindi ginapat na manakal magkakaso ng Eren Madrisong Burgos Lacson. In a normal or regular days, may experience naman na drop nga medyo hinay ang traffic situation, ang movement sa mga salakyan. Bangod sa volume, o kung ka na mo sa mga salakyan abing, nga nagalabay sa mudra ang lugar ng mga Lacson. Other than that, mga Lacson, areas like Rizal, Lacson, Gonzaga, Lacson, mga Lacson. Karoon nga po, makabig naman din nga light to moderate naman ang traffic situation. Magkaksun, man sang Lopez na karon nga po na logi naman ang traffic code tribot. Singon, hindi mo sinagkabugat ang traffic. Do, damo-damo man mga salakyan nga doon makitaan sa dalanon. Pero please, tayo yun ang pagpanakayon sa mga motorista karon man nga hapon mga kaksun. Nga lagi lamang anom ka mga vehicle accident nga record ang bitaw sa palibot sa Bacolod. Pasalamat kita. No? Kaya wala man sang may nasamaran o kung nabi pinason sa musina nga magsalante na nagluluntad sa palibot sang syudad. Yan si Mr. Alan Guardamano, aka Mr. Mercury, sa pinakauli naman nga monitoring sa bitaw kung dalagan sa trapiko ang aton pagabalan sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga kakson, dali na lang. Ang pinakauli nga monitoring naman sa bitaw karon nga po. Traffic situation sa Bacolod sa mga hapon. Sa mga hapon, wala pa mga na report nga na mga area. At sa Lupus case lang yung video nag-slide na siya. May tungkol may area mga truck sa section. So, malang ang report nila. Traffic accident, so far. Traffic accident na reported dumaan of lang katilaw involving sa private, mosque sa private. Wala man na injury. At sa mga batayan si Mr. Alan Guardamano, aka Mr. Mercury sa pinakuli naman nga monitor sa bitaw kung dalagan sang trapiko ang aton pagamalan. For the first report, magkagsama na yan tumutulong ng traffic situation. Kasi doon kayo magkamalikit natin dulong naman ang pinakuli sitwasyon dali naman sa isa naman tuhog ng protesta. Kaya ginapatigayon dahil sa idik pagsuportabe na sa mga katapo naman sa media. At sa kaupod man yung media mga kagson, especially ining attempt naman sa pagpasira sa mga kadakong network sa Pungsod, Pilipinas mga kagson. After doon kayo, aton ibalik sa inyo kagdulo na pinakuli ng sitwasyon. Nakipa na aton nga mga interview sa naman ka mga katapos sa media, pila ka mga militante nga grupo, kag mga organized group din naman sa Sarad sa Bacolod nga nagtambong sa siniman nga kaywatada. Mga kagsun, hindi dalagan sa trapiko ang sagyapon bugod sinadulong sa inyo sa Santon Plus Super Shop. Ang Santon Plus Super Shop, ini 100% natural, puro herbal. Mapatilo sa kutis kag safe na safe.
ginaganaga na pagulang sa inyo nga pare, tagadura man hindi sa minasma, o kung ang pari-pari sa inyo kuya, nagpuluhan sa magdamo sa acne, pungkod pagpila ka mapinalian, sini, paagi sa Zantron Plus Herbal Soap, solve no problema with confidence pa, ganun pa rin sa makasona, baka sa Zantron Plus Herbal Soap, sa pinakaptimatika siya na tagsa, kamalukara. Rata sa baton ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa mga sa Action, sa Bacolod Action Radio. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Salamat dyan sa Emotional Observation Report live dira sa downtown area ang sitwasyon sa Bacolod. Amo na siling ko medyo traffic pagin man mo ni oras. Amo mo gini oras na siling ko na inuguwa sa mga estudyante. Inang pauli nila sa tagsila sini ka mga lugar agod nga magkuha naman sa allowance. Sa sulod naman nila sa isa ka semana nga pagtiner sa ila sini nga boarding house. Ang mga sag-irana hindi mo ginamalikawan sa dalan o kaysa may ara nga pag-aberya sa mga salakyan hindi mo man maibitar amo na kung kaysa nga nagakos ang traffic. Ang nami lang kay ti kung may mga amo nga sahi sang insidente ara gilayon ang ato sini nga mga traffic enforcer nga nag-assist sa sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Muna importante ka kung may mga aksidente lang. Importante nga may mag-responder lang ng mga motor cops or if not traffic enforcer para nga mag-supervise para nga ang flow sang traffic apisar nga may ara ginatawag nga aksidente at least gahulag, gagiyo ang aton nga mga salakyan. Kasi hindi mo gid may bitar ang aberiyas tong adalan. Labi na ko ng imo sining nga salakyan, medyo dilapidated na. Gahulat islan bag-o. Kamo na nga, kung sa matingala ka lang, sa unhan nga nagatinumpok ang salakyan, may gagiyaw. Dali imo ya lang tawon mo, sa unhan may sagiranay, may ara nga pag-aberiya, hindi mo gid ina malikawan. Okay na yung mga salo sa gidanay kagabiriya, importante way lang sang kabuhi nga mahalad. Kining kaso nga isang 20 anyos nga kuano nga lalaki munanom ni nga 20 anyos nga soltero bla. Ano miya nagsunod sa ulo yan nga nagikog siya tana adlaw pa sa Valentine's Day. Kaluluoy maning 20 anyos nga soltero nga nakit-an gid sang nanay, nakit-an gid sang utod dia nga nagakabit na sa sulod balayan kwarto sang iya sini nga puluyan. Mahigot sang kalat ang iya sini nga liog, minta niya kalat ang kuan liog ya. Ngalan na nga yawa na pangita kag panawag nanay kag utod dia way gigasabat ay igo nila tanan buksan ang kwarto sang sining biktima ahay ga kabit-kabit na sa balayan sa iya sini kwarto way nakabuhi ining 20 anyos nga soltero matapos nga naghikog. Abi mo na nung ginhalina sila simple lang 30 siya ka beses nga nagtawag sa cellphone sang nobyaya. Why gin magsabat ang nobyaya? Puro may ginaaway-awayan sila bla. May ginasalusungguran siguro bla. 30 ka kuan miss call o 30 ka tawag sa number sang nobyaya. Kaya nakitaan sang police station 1 sa atong investigador bala nga si Police Executive Master Sergeant Jim Agustos Velasco. Ang cellphone sa biktima may pulo, may 30 katawag sa number sa nobyaya. Why ginagsabat nobyaya? Siguro gindibdib sa pobre nga soltero. Di Valentine's Day pa naman, oh. Di why gid. Patay gid ang 20 anyos nga soltero. Why na mahingagaw? Why man ang nanay kabalo may problema ning bata ya? Ano giro sa nanay sa proses niya siya mo ko na kabalo nga may problema na siya. Ito kayo mo lang siya. Mo na tong tanaw ginahalinan.
nga 30 ya katawag sa number sa nobya ya. Why nagsabat? Hinigtan niya kalat ng liog ya kag sablay to sa balayan sa iya sa nga kwarto. Diway gid patay gid ang 20 anyos sa soltero. Sus kasubo man nga klase Valentine's din. Sa kung may asuspitso ni Sir Velasco, may awayan ni Guro ang magnubya na wala mag-insindihan ay to the extent ka nakadto ya sa paghikuganay. Maluluoy man ni ang kwan, maluluoy man ni ang 20 anyos nga lalaki, no? Tabo na kinasang aga. Dara sa may Mabini, Losoriaga. Tik sakop rin isang purok pagidait, barangay 29. Kita mo lang na. Ay, ang pagigugma ho. Ang kagamay lang nga bagay, bala magsulusungod. Ilain niya pagsunggod niya kay ang sabat sang pagsunggod niya. Problema gid na dako. Muna ang pinakasakit gid ng nanay galalain ambot kon ang nobya sinisang 20 anyos nga soltero kung nakabalaw na nga naghikog ang nobyo yan laban-laban gid ba sulon ginisang nobya yang kagalingon yaman pero kati sinimo ng guro nga ati kung ginsabat ko lang ang tawag ni amuni sa nobyo ko tani way pa ni matabo nga na hikog siya kag nga napatay siya. Ayo. Before we commercial break, balikan na si Action Jan Diaz kay naga-indikar di siya nga may report sa balik. Siguro ti parte ni sa protesta nga ginahimo sa pila ka makatapos sa media nga nagaupod ka nagabuylog sa tindog nga hindi pag ipasira ang ABS-CBN. Kaya wala ginrinyo ang ilang sila nga franchise mo. Hasta subong, may pamarinyo. Ang mga media organization sa Bacolod kag sa Negros, nag-isa kag nag-upod sa panawagan nga hindi dapat ipasira ang ABS-CBN. Balikan na si Action Jan Diaz with this report. John, please come back. Actually, sa lahat mga aporta sa tutunan ng mga kaagson, live kita hindi nag-report sa marker of the following journalist, din mismo sa sulod sa plaza publika sa sudaman sa Bacolod ang tanan sa isabrik na ublag protesta nga ginapatigayon sa pilaman ka mga grupo sa mga journalist kag pilaman ka mga militante nga ubon kag mga organized group actionerek nga nagpapodari sa panawagan of course of the depensahan ang press freedom kag lakip na diri no ang pagpugong o plano abi pagpugong sa makatapos sa media nga kapanyagod nga sa plano no sang kapagpasira sang isa ka na network sa puso Pilipinas sa direct naman ni ang ABS-CBN. Let's ask this ng mga statement kay Ms. Marcel Espina ang Negros President o Chairman sa National Union of Journalists of the Philippines for Negros Action, Eric. Mamaya nga po lang kita sa Action Radyo papulod po natin sa Action, Eric Magbano. Hello, good afternoon, Action, Eric. Pila ka na naman. Ma'am, so far, ano rin pinaka-plan natin sa pagkandak sa activity sa bungapon? So, nagkakanda kita no rally, no? Kaya para ipakita natin sa gobyerno na nagkakaisa kita. Upod natin ato upod sa other, sa media, and then upod natin may mga students, progressive group. Pari kita dito na para pamatukan naging push sa gobyerno no ngay sira ang ABS-CBN. Actually, ang issue dire hindi lang ABS-CBN, but this is about democracy. Isa ka attack sa isa ka media, it means attack sa tanan nga media. So, kung hindi kita makaobra sa aton nga obra to protect the people's right to know, so delikado nga natawag na demokrasya. Anong apekto sa local media man ito? Though the problem or ang exist nationally, anong possible apekto dito sa lokal? So nga tawag nila nga chilling effect, no? Kaya kasi ang tanan ng media makulbaan na mag-report sa negative. Kung tanan nga media nang ipasira sa gobyerno or kasuhan sa gobyerno nga allegedly may violation of the law. Pero mo na gina-adlock natin kasi because of this, kay mapapasiragan nilang dako nga network ang ABS-CBN, how much more kita no? Mga gagmay nga mga news entities no all over the nationwide. So mo nang ginakulbahan
naton kay pati madlok na tanan mag-report sa negative stories when in fact kinahanglan gid naton maginugdanay kita tanan no nga kinahanglan ma-remake nga hindi kita mag-back down, kinahanglan naton mag-fight. We have to hold on together no and fight nga kinahanglan to call the government no again to hold press freedom. Ma'am, other than the group of media, may kasi po, like sa mga progressive group, meron matupod mo representing labor group, may mga kabataan, ano ang role sa ganong possible effect ini sa inyong kausap sa bungapon sa ilaman mismo? The reason nga rin sila no is to show support no nga bisan sila hindi sila gusto sa nga kalatabo no sa gobyerno. So they are also in solidarity no nga dire aside sa nga ginatawag na press freedom, ang ginatawag balang labor no nga because kung magsira ni Decibel, more than 11,000 no workers are trying to lose their jobs. So hindi kita gusto no matabo na kay because ini may mga pamilya man ini parehas ni sa atong tanan napangitan ni sila kwarta parehas hindi nga kay kurte ay DSBN nang libre na sila may parehas ni sa atong tanan go para man ni kapayta man ni kwarta pagpakaon sila pamilya, so we don't want that to happen madulay lang pangabuyan. Regardless of the network, kung ano man yung network ang may concern, anong message nga posible nato ni palapot sa mga pumuluyo, sa mga public, especially nga sila ang atong concern or service one direct sa media? Of course, ang media, no, number one, ginobras ang media is to be the watchdog, no, of the government. So, kung madula ng media, sino ang ma-report sa mga critical na stories, sino ma-report sa mga graft and corruption. So, again, kung wala na media, wala gid sila hindi gid na sila makakuha sa information nga relative no sa ilang mga desisyon sa ulihin. Like, for example, when electing president, when electing leaders, so through the media, makaget kita sa information. Okay, ma'am, thank you so much for your time. Thank you. So, dahil sa batihan si Mama Celestina, dari ang chairman ng Negros, no? Okay. Sa National Union General of the Philippines, Negros, Action Actually, ariman ang national chairman, git mismo, sa NUJP. Sige. Sir Nono Espina, kung ano sa gamay nga statement, no? Sir Noy, may nga po, sa gamay nga statement from Sir Nono Espina. Sir, po na po si Action Eric Magbanwa sa linya, Sir, may nga po. Action Eric, may nga po na May nga po, Noy. Sir, of course, may sa Negros na napatigayon sa inisyatibo na mapatigayon sa ning isa ka open protesta. Ano ginang pinaka-possible nga target sa ning protesta? Ito yung ginatuyo, tagidya nga maingganyo mga pumuluyo na magpupod sa kausa sa hindi lang depensa sa ABS-CBN, mas lapaw pa sa ABS-CBN ang kausa dire. Ang kausa dire, ang kahiwayan sa pagpalayat. Ang kinamatarong sa pumuluyo sa pagpili sa pagbibalo kung anong nagkakatabo sa atong mga punsod. Sir, mga balita ka of course, no, sa mga atake sa media, ang administration nagkapanginuan na mga balita wala sila sa part. But on the part of NUJP, ano ning assessment ninyo, sir, para to let the public know? Halin pa sa pagpungko, ay pasagani halos nakapungko. Klaro na yung target ang ABS-CBN. Hindi lang ABS-CBN, no? ABS-CBN, Rappler, Inquirer, kagakuling target kita rin ang media. So hindi sila kasi nga way labot si Presidente Duterte. Halin isipon paguro pila ka bes niya ginbuyaya o ginmulay kaginpahog ang ABS-CBN. Siya mismo personal nagsiling, I will block your franchise. Kaya anong buhat silingon sila? Anong kakatabo sa pong? Kung hindi pa ni pagtinwa nga i-block ang franchise para mapasaras na hindi ko kabalo kung anong pang matawag sila, no? Kaya kung lang taon natin, tuwa naka-front ang ilang ako. Sa Kongreso, patulugan ng ilang bills na maparinig sa franchise, hindi ko kahanan pa ni Solicitor General Calida sa Korte Suprema na ipakansilar niya pag ito nag-exister niya na prangkisa. So, klaro din yan na ginahingapot din nila ang ABS-CBN para ipasara. Hindi kagang rason din hindi pa ko na ano pa na rason na balibad ang ambal nila. Kundi klaro nga ang rason din ay hindi tao yun. Tungod lang nga akik, ang personal nga akik sa Presidente. Kaga, ang mas madapo sining epekto, ang mas dapat sining katuyuan, kung mapasara mong ABS-CBN, masapos na git, na ipasara o kung paugo ng iban na
pamantalaan, ibang network, ibang politiko na magtaap na magsunod na lang sa kung anong gusto sa gobyerno. Kaya hindi gani pasarada. Mapasarada ng ABS-CBN ang iban pa. Regardless of the network, damo gambal nga ano kita ang pinaka-tuyo, pinaka-role sa media, may subok na exist ang digital technology, sir. Ang role ng media, may mga lain, no? Alin sa una ang role ng media, amo ang watchdog, no? Ang mayor na ganyan na role, watchdog. Amo na siyang nagabantay sa gobyerno, kag ginadulong sa pumuluyo ang balita, kung bala ang gobyerno nagatuman sa iyang obligasyon sa pumuluyo. Pagkakala na dira, siyempre, arad ang entertainment. So, may napagbato. Ang papel sa media, lisaw na ang mga ang pagdulong sang pinaka-insakto na impormasyon sa pumuluyo, kaya ng impormasyon na muna nagabulig sa katawan natin sa pagdesisyon kung paano natin ibiyo ang ating basta mo. Sir, thank you so much, Mike. Actually, kapatid at Mr. Nonoy Espina. Actually, other than the mga progressive group, nari madring ang mga pamatanon nga nagpakigbahin karon nga po sa gipatigayon rin, no? Na Oblag Protest National Given, may from the Catholic Church, may nag-upod man rin. Aris Father Felix Paskin, nag-select and pag-graba na kapot sa lugar, no? Okay. Magpala pa gamay ka statement coming from sa mga individual na magbala, no? Other than nga di-upod sa media. Mga ka statement. Gamay lang yun, no? Ano lang yung inyong reaction why you joined sa sining kausa this afternoon? Para sa ako, isa ka educator, kag sa una kang dos journalist man, so kalad lokal, mangguro nga gina-shutdown na nila ang mga media agencies sila nga sila man lang ang pamaagi para mabalaan natin ang katotohanan kag kamatuoran. Hindi man naguro sila nga gina-question nato ng mga businesses kung may mga malain silang mga ginihimo galing ang ginimo ni Duterte daw ang ginimo yan para matuman ang iya gusto nga mapalakta ang federalism kag wala may ma-question siya. Gusto nga ipahadlok ang mga time ng mga institusyon nga importante sa ato matuoran. Kung sa ako, nasa an educator, amo malanidaan ang pamagi makita support ako sa ABS-CBN. Kag ini man isa nga pamagi nga sa una mga kapos journalist depensa ng mga kapos journalist ng mga alternative news outlets. Ati mo bilang youth ding journey para sa inyo in the future ate para sa inyo ding journey para sa Pagwasdam Lag may tungod ang news outlet amo malanidaan ang pamaagi para mabalaan sa mga tao kung ano ang mga hando, mga damgo sa mga kabataan, sa mga pamatanon. Di kung ini ang isa ka presidente, may hold niya sa isa ka media outlet. Ang balance siya nga kung ano niya gusto, hindi mapagwa, hindi mapagwa. Di karon niya sino na lang na ang boses, iya siyang kamaturan ang magwa. Kung hindi lang isa presidente, ang media gatindog na da siya, ipatukod na da siya para ma-check and balance ang mga kwarta, may mga gahum sa aton nga katilingban. So mula na ako na sa educator, hindi na siya maayo para sa Pagwasdam Lag. John Albert Pagunta. John Albert, student, no? Teacher. 23. Sige, thank you so much, John Albert. Isa ka teacher, no? Manunod ako siya rin nga nag-join rin karoon hapon. Abot ko mga kakwa statement sa mga taga-ABS, CBN? Let's try ka rin mga kwatre kung may available. Pero na-anduro si Father Felix. Sige. Father, good afternoon. Ako Action Radyo Bacolod. Father Gamay, Action Radyo Bacolod. Father, anong reason of course nag-join ka madisumong sa panawagan para depensa ng press freedom, Father? Ang akong presensya dere isa sa pagpakig isa sa aton nga media practitioner sa pagdepensa sa press freedom. Diri sa aton nga pungsod. Ang press freedom isa ka importante nga elemento sa demokrasya. Nag-importante gito. Okay, balik natin sa action na John Diaz statement sa ato sining bisita sa ginapay sa mundara nga aktibidades sa hindi mayo nga buhat sa aton nga kongreso kag sa aton nga gobyerno executive nga dapat pamatukan gid naton kagamoy na kanakaupod kita diri bilang simbahan sa pagkita ang atong simbahan sa pagkamahal sa press freedom.
Actually, kasi may mga Critical man. Mga pahayag nila sa mga patakaran ng gobyerno. Ano ba yan ang salamat sa bomba? Kasi hindi pa rin matigayan ang pinatulo sa Madulom ang aton nga buwes na madulom ang palaboton sa aton nga demokrasya, kag sa aton nga press freedom na madula tungod sa pakingabot sa isa ka TV network. Kag iba ano nga network o kung pamantalaan o radyo na critical ay gabuton man nila. So dapat sa subong pa magtindog na sa tanan kung nagpapatukan hindi rasyonable kag hindi nakakabagay na ginahigit sa ato sa gobyerno. Father, may statement na si Bishop about this one or may ang Catholic Church? Wala pa po tama. Okay. Sige, thank you. Okay. Matiyan si Father Felix Pasquino on behalf 3. Siya rin personal nga nagpupod rin sa ulag protesta nga napatigayon. Karoon nga po ang Action Direct 3 mismo. On the part of the ABS-CBN, wala pa may official nga magkatag sila sa statement. Action Direct mo ni Abi nga kung ano naman ang ilan naman mismo nga panindugan. Pero other than them, yari din mga militante nga grupo nga nagpupod Action Direct sila karoon nga hublag protesta nga ginapatigayon na rin grupo sang karapatan. May grupo direksyon sa bagong alyansa ng makabayan ng Bayan Negros nga upod man o sa diri nga ginapatag ubang protesta nga nakaplastar man diri sa Walker the Fallen Journalist Action na Eric, no? Okay. Let's check ba si mga additional statement si Father Felix Pasquin Action Director sa may Ilonggo. Ano naman ang pinakaulad ng sitwasyon karon gilamang hapon diri sa patigayon hapon nga Eric? Sino nga ambal sa mga sa babaw? Ang nag-aambal subong si Mr. Nonoy Espina, no? Okay. Ang National President sa National Union of the Journalists of the Philippines. Sa network ang nagatag sa misay kay anti sa iya una nga nagatag na sa statement si Marcel Espina, ang chairman man sa NUJP Negros Action Eric. And sa mo diri na ginabot nga mga tapos sa media, mayroon mo din pila kapag sa mga organized group no nga nag-abot siniman nga po sa area gil mismo sa siniman nga mga opinion. So para diri sa katapos sa mga media bukas diri ang tanan kung gusto nila magtambong abi agud nga panindugan ang nato nga press freedom magpakigbato naman sa trabaho naman sa mga katapos sa media. At sa kasatang magkasulang mga sitwasyon diri mismo sa lugar sa Walker of the Fallen Journalist sa Plaza Publica sa sulod naman sang Bacolod karon nga hapon. Rekta sa patuloy ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas ba sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan. Report live dira sa may Bacolod City Public Plaza. Sa sining rally protesta upod sa mga journalists katapos ang media all over Bacolod kag Negros Occidental ang pag-upod sa panawagan nga dapat hindi pag-ipasira sa gobyerno ang ABS-CBN. Kaya mo na siling ko pala nga nahimuin na si Presidente sa Dalagco Network. How much more sa mga gagmay? No? May utang ABS-CBN. May naman na sa ABS-CBN. Kasi nga ipasira mo yan. Tingnan naman ang istorya. Linibo ang mafektuhan ng mga pamilya sa mga nagaobra sa ABS-CBN Network. Alam mo na, nagapaninguha man ang aton nga mga iban nga mga congressman kag senator na nagaupod mo sa panawagan nga hindi dapat ipagsira ang ABS-CBN. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:38. Magabalik ang iyo sining palatutunan Action Report afternoon edition Valentine's Day presentation. When we come back, report na sa ato sa mga action unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Una sa aksyon! Balik diri sa ato nga pagpakalagan action report after edition. This time, i-check na lang ma-report na gikan sa ato sa nga mapatrolyo reporters. Unahon ta report live gikan sa kay Action Artay Hupon. Balita sa Kapitolyo Provincial. Line number 3, Action Art may hapon, please come in. Hindi lamang son Eric pagpanagtag sang libreng mga seeds o kon mga binhi para sang palay ang ipanagtag sang Office of the Provincial Agriculturist, no, pagiya sa idalom sang administration ni Governor Eugenio Bong Lacson, kundi nagalakip man ini sang pag-distribute sang pila ka mga farm equipments nga karon nasugdanan sa first quarter sang 2020 sa Padre
kay Attorney Japit Masculino. Now, ini nga program is ang purpose ka mabuligan, especially ang mga farmers o kon mga mangunguma nga direktamente naapektuhan sa ginpatuman ang rice tariffication law. If you remember, tinako gito ang impact kag kapirdihan sang pila ka mga farmers, especially nga nag-kunhod gid ang ila sini presyo sang ila ginabaligya nga mga produkto. Now, paagi sa libre nga mga binhi nga ginapanagtag sa probinsya, nagapati si Masculino nga dako ining bulig at least ang mga manguma padayon gihapon nga magatanom sang ila sini nga mga produkto. Yari ang palayag ni Attorney Japit Masculino. Dako ta nga programa ang Rice Competitiveness Enhancement Fund bala, ini siya, we have an allocation kada cropping ng mga 50,000 to 55,000 bags. So ang iya sini-distribution is determined sang iya planting kalendar. So kung tigtalanong sa siningabanwa, amo man na ang iyang distribution or before abisina, no, before sina sang tigtalanong, amo na tani ang ang plastada sina. So, balilibre ni siya, sir? Why ni siya balayran ng farmers? Why balayran natin ng mga farmers? So, ini nga programa, 5 years ni siya, na katagay, 2 kada 2 kay is kada hektarya, bali ang maximum daw 3 hectares lang mo. Ang kuwan sini, pro maximum daw 1 per farmer lang ni pala mo ang maximum daw sini. For sure, Eric, sang parayag ni Attorney Japit Masculino. Now, ang ining mga farm equipments, kinapaagi naman iniiya sa mga Farmers Association nga mo ang magka-benepisyo, especially sa sining mga farm equipments nga magamit nila, no, at least makapaganagan sa ila expenses. Mga balita gikan sa provincial capital ang ka-action nyo, Action Art na ihupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Action Art na ihupon report gikan sa Kapitolyo Provincial. Kami ako na akong asawa, Happy Valentine's Day, Maria Socorro Cuales. Thanks a lot for taking care of our children. Alin kay Engineer Manuel Mawi Miraflores Cuales, sang Qatar. Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi, Happy Valentine's Day. Alin sa report ni Aksyon Art ay hupon sa provincial capital sa Luhanta. Ang report naman gikan sa City Hall with Action Dale Salazar. 5 pa ka mga evacuation center sa Western Visayas na tarapat tukuron karon nga tuig suno sa DPWH Regional Director Delfinado. Sino nang Delfinado? Si Leia, bata ni former Mayor Leo Delfinado sa San Enrique. Regional Director sa sang DPWH. Ari sa aksyon Dale Salazar sa report. Dale, may hapon, please come in. Iya, sa aksyon na Erika. Ginbulgar ka ina ni DPWH Regional Director Lea Delfinado nga 5 pa ka mga evacuation centers ang natalaan ng patukuron diri sa may Region 6 sa Western Visayas karon nga 2020. So kay Delfinado aksyon na Erika, ang gobyerno nasyonal ang nagapaingid sang pondo sa kada tuig para gid lamang sa construction sang mga evacuation centers action Rex. This year, kay Ma'am Delfinado, hindi na separado nga mga structures or buildings nga patukuron nga evacuation center, kundi daw isa ka multi-purpose ka gym. Kung gym type na nga evacuation center nga kumpleto sa gihapon nga sang mga pasilidad ang patukuron sa buong 2020 based man ni sa order ni Presidente Rodrigo Duterte. So kay Delfinado, posible sining 5 ka mga patukuron nga evacuation center sa buong 2020. Pwede pa nila nga mahatagan ang gobyerno sang syudad sang Bacolod, pero depende ini kung makasubmit gilayon ang mga requirements nga ginapangayo aksyon na Erika sining DPWH. Haring palayaga ni DPWH Regional Director Lea Delfinado. This is ayos na kabilog na pa-tindog naton. Ito ongoing pa ng iban subong 2020, 5 more for 2020. Nasa 5 more, may isa na ako, 1 for Bacolod. So depende, ang Bacolod kung makahatag sila sang requirements. Kaya ginambal ko kay ina. So we can
give them another. For 2019, gali no, nalipat ko kayo na maghambal, hindi na mo siniyang design sa aton evacuation center. It's a gym type, actually as directed by the President. No, it's a gym type, the multi-purpose, the covered court, but still complete of toilets, cooking area, oo. So kay parang, kung in case one mo lang ma-evacuate, so multi-purpose covered court, pwede magamit man for recreation, for sports. So starting 2019, lain na ang design ng evacuation center. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action din Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid aksyon na Dale Salazar report gikan sa New Government Center. Regional Director nagli si Engineer Leia Delfinado Portino. Kadasig sang iya sinikon. Kadasig sang iya sining pag-angat. District Engineer sa subong Regional Director na sa DPWH. Buinas man si former Mayor Leo Delfinado Jr. sa San Enrique, no? Asawa yun si Mrs. Engineer Leia Delfinado. Happy birthday lang ito to Carlo Postrano Bautista. Birthday ni Boy Boy sa GNJ. Ba, puipo na si Boy Boy ba? Dungan yun sa dungan yun sa selebrasyon sa Valentine's Day ba? Happy birthday again sa kay Boy Boy sa kay Carlo Postrano Bautista alias Boy Boy. Magabalik ang inyo sa inyong palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Pagkatapos lang sa ito sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Hoy, no more time. Bye-bye time. Action Report Afternoon Edition, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Sabado, same time, same station. Ato sa nga mapatrol la Unit Reporters in Action na nagpangalagad karon nga hapon sa inyo para tuntunan. Bulag na ito na po sama sa ato sa technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Hendes Pulgar with IT expert Sir L. Ray Dotilius. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinibeya ang regular anchorman sa Saliga Partuntunan, talos lang kita dire temporaryo, kita na kita karon sa Action Night Patrol, last yes tub to balas 11. Friday night, sa Valentine's Day presentation. Ako naman si Action Eric Magbaro, nagasaling salamat gid sa inyo sa pamamati, tub to buwas, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.